Sa itong mga pinalangga nga mga tagpalamati, inyo naman kubus nga lagad si Tita Wilma. Upod ninyo tubtub-tak na alas stress sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life, Agosto 24, tuig 2022. Maayad-ayad gawa ang panahon, aton man pasalamatan, pero sa gihapon ang iban nga mga lugar apektado. So, relax lang kamo dira samtang nagapahunay-hunay kag nagahilay-hilay, naga-relax-relax sa inyo na hamtangan kay for sure nagapaniyaga na of the night taya. Tudtob alas stress sa siningapon sa programa This Is My Life. Paagi man sa inyo mga lilisuan sa mga radyo 684 kHz kag sa mga naka-FB live dira na mayong hapon lang sa inyo man tanan kag sa nahambal man naton hindi lang kita magsobra-sobra man kasalig kay kabalugid kita sa aton sini mga kabataan sa karon akon lang niya adlaw-adlaw kag masiling kamo nga kulit si Tita Wilma pero mapahanumdum gid ko para sa safety sa aton mga estudyante. Di gid pagalipatan padalaan gid sila extra nga face mask kag kinanglan may alcohol man. Kag pahanumdum man sila, ay kauli anon kay mama. Paamo ka na. Kauli anon kay nanay. Adlaw-adlaw na gid lang na iya. Explicar lang gamay. Bisan medyo may pagkakulit sa aton, pero importante hindi kita magproblema kung ikaayong lawas ng aton mga kabataan ang pagkahambalan. O, diba? Ay, mga anak mo. But anyway, dira lang no, sa inyo man mga mensahe dugay-dugay para sa aton mga greetings dira, inyo man mga suggestions, recommendation sa mabasa nito nga sulat sa karon sa mabatian man ninyo nga mga zodiac sign para man sa itong horoscope karon nga adlaw atong text hotline ara lang sa gihapon. Pwede gid ninyo ma-type ang inyo sini mga mensahe kag mapadala sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online naman, di siyempre via FB Live sang Action Radio Bacolod, may chat room kita dira, no? Kag siyempre sa itong chat room, feel free lang no nga mag-participate dira no padala inyo mga greetings inyo man talamyawon kag paki-like kag paki-share naman sa programa This Is My Life, okay? Kag ang mahambal tagali sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati na kung magsugat kamo sa inyo kabataan kun hapon, hindi gid magsalig kun ara si adlaw nagasilak pa, no? Kung nagasilak pa si haring adlaw, dalagid anay payong, dalagid anay kalo. Gamay lang, bisan na pangtabon lang sa limpuduhan mo kag sa limpuduhan sang aton mga anak nga kay budlay-budlay na gid nga daan sang sitwasyon iya sa karon malikat-likatan ka lang makapangatsi ka dugay-dugay hilanaton ka na okay na kag hindi man naton ina manigar kabati man kita sa mga balita sa radyo sa telebisyon angot sa mga pa-updated nga mga balita na tungod sa COVID-19 kinahanglan gid masiling hagay kasapak sang balita imo yang ginakulbaan pero wala sang malain kun aware ikaw well informed ikaw sa mga nagakatabo sa imo palibot. Okay, di ba mga senior citizen? Speaking sa mga senior citizen naton bantay lang. Kaya ang sulat nga itong mabasa karon iya nga hapon na tungod sa isa ka senior citizen, no? Isa ka iloy ginaproblema sang iya sini anak kay gulpi lang niya mangindulaan. Gulpi lang niya mangindulaan kung gusto niya maglakat siya. I don't know, no? Basing iban dira karon magka-relate, pwede gi ka mo magka-comment sa itong text hotline kag sa itong man chat room. Hindi ilawog-lahog mo, pero bisan kita goro makasiling ay do amo-amo sa kilala tadong may ulo anggid man kun kamo man na karon maka-share pwede gid magluwas sinati ano man share man drang inyong eksperyensya karon kaya makakadlaw ta na maugot ta pero
importante sa gihapon ng aton ginikanan bisan mga may edad na ina sila. Ha, karon sa inyo mga opinion, inyo man mga suggestions or any experiences ninyo na tungod sa aton mga senior citizen nga ara sa aton sinipoder. Ha? Okay, pasalamat kita, wala na si Baguio Floreta, nagwa na si Florita sa eton sa Philippine Area of Responsibility nga ginapaabot nga magwa pa na siya supposedly Biyernes, no? So sa aton Weather Bureau kahapon nga pag-asa. Pero pasalamat kita nga nagwa na siya. Pero sa gihapon bisan nagwa na siya, may ara pa mga lugar nga napaidalom sa public storm signal number 1. Kag magluwas man sina, pasalamat man kita diri iya sa aton lugar, no? Especially diri sa Western Visayas, tara localized thunderstorms, kag southwest monsoon amo nang aton iyang mabatsyagan sa karon, na kag may hinay-hinay naging man siya, no? Si tawag na ni siya gani kay severe tropical storm Florita kay tis pasagi hapon, although nga na siya sa gwasang Philippine Area of Responsibility, nagalaslas pa siya gihapon syempre Tito Wilma, di ba la? Pero di niya sa padulong man, na si Florita nagapadulong sa ato na siya biso subong sa West Philippine Sea, di ba? Padulong siya sa southern portion sang China. Na tigi na sa liga naman nga mag-landfall dito siya buwas sa aga or if not sa hapon na amo nang updated report ang aton sini Weather Bureau ang pag-asa. Kag ang ulan sa gihapon may ara part nga mabaskog ang pagbubo sang mabaskog nga ulan dito sa Cordillera Administrative Region. Damo sang aton mga kauturan nga tiner sa karon sa mga evacuation center tungod man sa mga pagbabakag kahalitan sini iya nga bagyo. Tiyan mo na siling tangabaw, hindi man malain bala ang maghalong kag hindi man malain kun kita ang nagapangamuyo sa tanan nga tion, right? Alaw na 52, Action Radio Philippine Standard Time, ang aton anay sinia food supplement, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule para gid sa aton man mga This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. Okay, sa mga naka-online natin, dira mayong hapon lang na sa inyo, Ana. Okay, kay Ma'am Inday Blaza, Ma'am, good afternoon. Keep safe always kuno sa mga taga-Action Radio. Jana Trujillo, mayong udto, ta Wilma, always gid kami ni Mama Gapamati sa imo sa radio ta. Jana Trujillo, salamat gid. Kay Evelyn Sinaon, good PM, Tita Wilma, ga-monitor lang ko dira sa Purok, Gaysano, Barangay Alihis. God bless. No, Miss Evelyn, thank you, gid. No? Sa mga taga-Purok, Gaysano, mayong hapon lang dira sa inyo. Kainday Connie Laparan, good afternoon ta Wilma, tamiyaw ko lang Laparan family, Labaniego family, Turbelo family, kag Espericia family, ang nagatamyaw si of course, si Inday Connie Laparan, ha? Salamat gid. Kay Ma'am Virgil Pinda, good afternoon man. Kay Juvie Monares, kay Rogelio Claridad, kay Mil Nueve, maperting account name ba? Kay Mil Nueve Cientos, may damo gid nga salamat. Okay, kay Fernan Verhian Gustilio Flores. Ma'am, good afternoon. Mayong hapon man sa imo. Kay Edmark Kilitar. Mayong hapon. Bugs Abugada. Babag-ulang ko na ka-encounter sa imo account name Bugs. But anyway, salamat gid sa imo. No? Kay Jerry Lynn. Mayong hapon man. Kamusta lang dira sa inyo, Ana? Ara lang sila kuno nagapamati. Okay, karon naman ay dugay-dugay ang iba neton nga mga greetings. Enough lang na, anay. This is My Life. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, pila man kami ang mensahe sa itong text hotline. Greet ko lang sila Mama Rufina dira sa Gilungan. Halong kamo dira mapalangga ta kamutanan ma. Halin ina kay V-Mars ang La Carlota 1780. Madamo gid nga salamat. Aba hambal naman niya 7630 manyaga ta akong sudan. Ano ni man binati lang nga itlog. Ari man ko ta sa Bulacan. Nagasol hindi ko mag-gets kaya ang mga style nyo bala mag-type hindi ko gid mag-gets no basta imo na ta program okay madula ko na katuyo iban ginatuyo imo nagakadulang imo katuyo ang pamilya ko naman ta paki-greet lang dira Alia family, Balagosa family, Feria family, Villar family kag abi mo ta maka-rest lang akon radyo matapos ang Jack Balaan timang laban ako na dayon abaw pati pa na ginasend mo dia damo siya kuno labhan okay salamat gid sa pagbasa. Okay. Kung hindi ko ka-text, wala ko na-load. Pero kapamati kami sa radyo. Aba, si Inday Laila galian. Inday Laila, salamat gid kag mayong hapon sa imo. Good PM, monitor lang kami di tamyaw ko lang akon kasi Mario maayong hapon. Kagawad Budot ni Galisang Barangay Bulad, Isabela 0874. Sa mga Isabilin Honda mayong hapon kag madamo gid nga salamat sa inyo. Na? Kay Mami Diana Consolation dira mayong hapon kay Mami Pilar. Kay Inday Wilma Inocencio, kamusta na ikaw? Okay na imo matyan? Kag syempre man kay Nanay Dayin. Tawi tamyaw kung akon mga kaupon nga haranista. Luz Gabala, kay Winnie Pautan, kay Lusing Pesgadero, gatamyaw Mr. George Misaira. Salamat gid, Mr. George Misaira. Mga haranista ta na akong Domingo. 4679, maayong hapon. Salamat gid sa imo. Tita Wilma, mayong hapon nagapamati gid sila ni Belen. Kaya sa apelyido ni Bilin Sobal na permi gid gapamati kag Junjun. Abaw gapati panggapataya sang STL ginatamyaw kay nagapamati man. Aliog lang tamyaw si Coret Anas nga siyang Dalumbiya 2 Ibi Magalona. Damo gid nga salamat 6353. Okay, relax lang na anang iba naton nga mga greetings sa kay si Tita Wilma magabasa sang aton sulat karon iya nga hapon.
Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Ang aton basahon nga sulat sa sining nga hapon halin sa Barangay Villamonte. No? Kag ang aton sender nagapatawag kay Imelda. Kag ang mensahe ni Imelda sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang kag maayong hapon sa tanan nga mga taga-Action Radio Bacolod. Kag sa tanan man nga nagatanaw sa FB Live, kamusta man sa inyo? Tita Wilma, tawga lang ako kay Imelda. Kag pareho man sa iban nga sulat nga imo mabasahan, ako may ara man, nga eksperyensya kag problema man subong sa akon kabuhi. Kabay nga sa pagbasa mo sini, maayo man ang imo kahimtangan ba? The love letter ba? Tita Wilma, ang problema ko, abi mo, natungod ini sa nanay ko, nga 78 years old. Wow! Na? 78 years old niya nga nanay. Very strong pa siya. Amo na nga makapalagyo pa siya sa amon balay kag magpulo pa masyar kundi niya gusto makadto. Nabalaka lang kami kay basi bala kun ano ang matabo sa iya sagwa kun maglakat siya. Wala gina siya nagapabalo. Basta na lang na siya nga malakat kag madula sa amon balay. Maayo lang kay taga-dirigid kami, makabalik pa ina siya. Kay ang makakilala sa iya, nagadulong sa amon balay. Ang problema lang gid sa iya, Tita Wilma, hindi siya mamati sa amon. Kung hambalan siya, nga delikado, nga magwa, nga isa ka lang. Kay basi kung madisgrasya siya. Siya pa na ang maakig. Kay ano kuno ang pagdumdum namon sa iya bata gamay. Kung kis nagahipos na lang kami na, tita, pero sa tuod lang nagaugtas man kami nga duhasang akon utod. Ang mabudlay lang, kay kun basi maglakat siya bala, hindi na siya makabalik. Ano ang himuon namon sa nanay namon, Tita Wilma? Hindi man siya gusto nga may upod kung maglakat siya. Amo na nga nagapalagyo gid siya nga hindi maglisensya para hindi namon siya maupdan. Kabay nga matagaan mo man kami advice, tungod permi lang kami ginakulbaan kung madula siya. Gali kang hambal na niya balatita, mapulo pa masyar man lang siya kag magbalik. Pero hindi mapaktan kung anong matabo. Ari lang kami nagapamati sa balay. Si nanay gali, tawga lang siya kay Lukring. Gapamati gina siya, tita. Salamat gid sa pagbasa, Imelda, sang Barangay Villamonte. Okay, sa itong tagpadala sang sulat,
karon niya nga hapon ba ni kayo kag nagakadlaw man kita kay nga may madumduman kag pila kinang ato na eksperyensyahan sa mga amusina nga mga sitwasyon, di bala? Anyway, sa imo Inday Imelda, salamat kag mayong hapon sa imo. Nanay Lukring, paamo ka na, 78 years old. Nanay Lukring, sa imo maayong hapon. Madamo gid nga salamat na sa imo pagpamati man kada hapon sa This Is My Life kag sa tanan nga programa sang Action Radio kay gapangakig na sa kuno kon sa iluhon ng radyo ya mo na. Pero Nanay Lukring, wala ka kabalo nga nagaugtas gali sila sa imo dira. Dumamo naman yung kisa sing ili-ilihon talang bala kag ulu-uluhan nga hindi lang magpasaway, no? Paamo kay na. But anyway, sa imo Inday Imelda, for sure, na para kay Tita Wilma kay damo gid sa relate nga mga kabataan sa ilang mga ginikanan nga may mga edad na gid, no? Galing kay ti wala mo na mensionar kung bala sa 78 years nga pang idaron ni Nanay Lukring, mabasko pa balang lawas niya, husto pa balang paminsaron niya, bisan nga may edad na siya. Wala mo siya na-mention, wala mo na-mentionar. Kaya ti paminsaron pala neton, sa edad nga 78, para kay Tita Wilma, kung ina siya very active sang huben pa, na active siya sa mga physical activity, let's say kung trabahuso nga mga klase sa mga tiguling sang huben pa, ay mapag-gross pa na iya sa edad nga 78, di ba la? Kaya pa na nila iya. Pero siyempre sa mga maluyanghon, amo na damo sa may ginabatsyag, da? Kag sila iya mga mapagsik sang una kag wala makatilaw walatian sang mga huben pa sila. Mamatyaga na nila subong niya ba mga 20 pa lang ng ila edad, mga early 30s, di ba la? Amo nang ila pa matyaga na kay makahambal na sila nga masarangan ko na iya maglakad kundiin. Bisan maglagaw-lagaw kuya ay katultul kuya kag kabalo ko kundin ko masakay kag din ko manaog, sugid lang na. Hindi bala kay nga sa tudtuod lang na sa matawag na ito in elderly psychology, no? Para sa mga tigulang, din na mga pang-idaron, mga late 60s, amat-amat na ng mga signs and symptoms ng mga medyo pagkamalipaton, di ba? Ang mga pagka-sensitive, no? Kung unta na dira mga seniors, kag sa mga kabataan nga nagaupod puyo sa ila mga may edad na, iya hindi gina siya malikawan. Kag hindi man naton kamo mabasol sina Inday Imelda nga mamroblema kamo sa iya. Kay may ara iya nga mga seniors na gid, no? Kay ti subong niya 60 ka senior ka na mo ti ako gani senior pero kaya ko pa mag-isanon lakat pero gahinay-hinay man kay ti may ginabatsyag man kita, di ba? Pero kung ikaw ya active, physically fit kag wala kay sang ginabatsyag para sa imo okay lang ang tanan pero kinahanglan mo gyapon extra careful, right? Kag kinahanglan lang gid bala kung maglakat nga gusto mo lang ikaw lang isa, magpahibalo ka man. Kaya hindi ta mapaktan mo kung maatrasar ka o may masugata ka nga may kilala mo. Mawili ikaw sang istorya, ay paglingi mo gali dulom na hala, hindi ka nakatultol magpauli. Di problema sa mga kabataan or sa mga apo mo nga nagahulat sa inyo balay. Hindi bala Nanay Lukring, mabudlay Nanay Lukring, ang mayo kay pamati kag gidambal ni Inday Imelda. Mayo gid dyan Nanay Lukring nga maglakat, nga maglisensya. Hindi bala sang mga huben pakamukon kamo ang mga ginikanan gapangakig kamo kung maglakat ang kabataan nga wala nagapabalo kundi sila makadto kag kun magabihan sila amo man ina ang mga kabataan subong nga nagapalangga, nagaulikid kag nagabatsyag para sa inyo. Hindi naton mabaso lang aton mga kabataan kung akigan ikaw. Kinanglan mangin bukas kay subong yung mga kabataan, masala ka, may makasala ka lang yung senior ka. Amo na yung kabataan subong ikaw ganyan akigan, na? Pero hindi na Lukring, no? Realidad ina. Realidad gid ina. Kay wala naton ginapangayo, na kag wala man niya sa pensar mo, wala iya sa balatyagon mo ang mga hindi maayo nga mga matabo sa imo sa dalanon. Pero likaw na lang. Di ikonsiderar mo gid ang balatyagon sang imo mga anak.
Kay tungod nga, nagaamo sila sa imo, tungod palangga nila ikaw. Kay kung hindi kanila palangga na lukring, pabalian ka gina nila na Inday Imelda, kung diin ka makadto, bahala na. Galing kay ti palangga ka sang kabataan, hindi sila gusto nga may matabo sa imo. Amo na nga gusto nila kung maglakat ka gidman, may upod ka. Kag kinanglan pabalugid. Amo lang na yan Nanay Lukring. O, kung wala ka ginmanyek sa ginabatsyag sa lawas mo, let's say, hindi kaya high blood, no? Hindi kaya hypertensive, wala kayo sa may ginabatsyag sa lawas mo, nami lang na yung pulo pamasyar, Amo pa ning panahon subong, amo wisik-wisikan ka lang. Pero mangkot si Tita We, Nanay Lukring, fully vaccinated ka nga, amo kasi nakaisog magpanglakaton, pa mo kasi na, nagabasa lang ko malagay nagakalingaw gid ko, na? Kay nga may ara man na sa amon. Hindi niyo ko pagpalagawon nga ako lang isa sugit ta kamo sa pulis o wato sa agwato karon kay may pulis na nga gabantay. Kabalo na gid nga may COVID di pwede. Nya ay basi report ko sila paamo na kabalo na gid kita sa mga batasan sa aton mga elderly na. Gani kita nga mga kabataan kamo dira nga may ginaatipan nga senior citizen sa inyo balay nga medyo may gamay na nga komplikado sa balatyagon kag paghangop. Be more patient. Be more patient, be more loving, pero kung kaisa, ako sigurado gid ko nga nagagwa man kamo sa inyo panit kung puwerti na gid ka sa lawayon. Di ba? Na ang aton giniistoryan ding ang kamatuuran lang nga katabo sa sulod sa panimalay. Kay ini sila, no, ang aton mga senior citizen or let's say hindi man tanan mga kalin 60s kay madala ko da karon sa mga 70s up na nabala naton nga may ara na paglipat-lipat, may ara na pasulit-sulit, may ara na may pagkasensitibo na kinanglanon gininilang aton dugang nga paghangop, dugang nga pag-angga-angga. Pero kung kaisa kinahanglan man sila ulo akigan kag ipa-intyendi man sa ilang sala na abi mo insakto pa ng imo ginahimo. Pero sa nakita ko bala, na Inday Imelda, mas maayo nga istoryahon nyo si nanay ninyo na dira sa sulod sang balay kay nga ginapangita yan ang iyaman nga mga activity sang huben pa siya. Let's say kung palaguwa ginman siya, may ara siya mga ginakadtuan nga mga grupo-grupo in Kalingawan, let's say for example, or may ara siya grupo sa simbahan nga sang una pa nakaugalian na niya pangitaon ginasang lawas niya. Sang una guro ginahimo iya nga bisan why siya nagalisensya lakat lang siya mo pero subong kinanglan pa intyendihon na naton siya na kinahanglan mo gid upod wala man akaso kung din mo gusto magkadto updan ka lang namon or paupdan ka namon kung hindi iya ka mo feel pangitai sang may maupod sa iya nga inang daw close bala sa iya kag daw naga-enjoy sa sang company nga maupod sa iya hinablos niyo man or apo niya na or bata ninyo amo lang na ulo-ulo lang na bala kag ulo hanggang sikreto para sa ila na may masabat naman na dakon paanong tama ya kasuplado kag tama kasuplada na siling na naton gani jutay nga pag ulo angga kag jutay nga pag hangop para sa ila na kag kun asa na hambalan ni Tita Wilma kung mahilig sila ya maglagaw-lagaw kamo nga kabataan or kita nga kabataan tagaan taman sila sang aton precious time. Sa isa kasi man na tagaan ta sila oras nga sa diin ilaman maapresyar nga ginatagaan ta sila importansya. Let's say for example, ano ba lang adlaw nga Domingo, di ba la family day na nga hindi naton siya pagdalon sa isa sang inyo mga kapamilya utod or mga apo or let's say kung dira gid man si nanay dalon sila dira. Kung daw medyo nagakataka naman si nanay mo sa inyo dira puder or sa iya man balay, ipamasyar ninyo siya sa iban niya nga kapuhan, sa iban ninyo nga utod or kung diin man siya nagapulo pamasyar sang una kung maluyag siya magkadto sa kilid sang baybayon unyo man siya once in a while sa baybayon na nga iya lang bala may maka-unwind man siya kag iya man madumduman ay sang una nagkadto o
ako manotice ko na. Kaya nga, baw mo, dalon mo gani sa lugar, ay sang una, nagkadto pa na di kami sa mga upod ko sa amo ni bala nila nga grupo, nakakadto pa kami na di sang una, inang makita mo bala nga nasamay sa nawong sang imo nga elder, ang kalipay, nga makitaan mo nga daw nagamagan ang iya nga nawong, tungod sa aton mahimo sa ila nga bisan paano ginatagaan naton sila tiyempo aton ginatinguan nga mapabatsyag naton sa ilang aton pagpalangga inday email dahimuan ninyo ina na parang mabatsyagan niya nga wala ninyo siya ginapabayan ka masiling nga ay tigulang na kuha mo may ara gani ka siling at di pa naman ko ay kay kung makakwarta ko bayaran ta kasi may ara sina nga mga young ones nga nagahambal di man ako nga magkadto sa amo ni nga lugar kay kung makakwarta ko tagaan ta ka na kay gusto man nila nga makagwa-guwa kag makalagaw-lagaw. Di ba la? Dapat dalon man siya sa pagpulo pamasyar, hindi man sa adlaw-adlaw tungod tama nakabudlay kung dalon man naton sila, ilabi na kung nabudlay sa ilang pagtindog kag pagsaka panaog, di ba la? So alalay lang gid kag hinay-hinay, pero kung medyo may kabudlayan na gid man pwede man guro kung may ara pulungkuan da siya o wheelchair da siya, nung nga makagwa man siya sa inyo lugar. Pero mapagrus pa si Nanay Lukring, di ba la Nanay Lukring? 78 years old, nagapulo pamasyar, nagalakat nga walang paalam. Ay nanay, umaalis ka palang walang paalam pa mo na bala, no? Nanay Lukring, pamati. Naghambal gid si Tita We sa imo. Ara, bisan hindi pa ta nag-white tayo kita ay personal, hindi ta kaya makilala, makasilingid ko. Respeto lang sa mga kabataan. Kay nga, palangga kanila, na? Palangga kanila. Kag hindi sila gusto nga mabutang ikaw sa kapahamakan. Kay hindi naton mapaktan ang aksidente. Hindi nga aksidente sa dalanon, kundi aksidente nga sa isa ka pisok masiling kang di inako man, ay ano na di nga lugar man. Mamapungko ka lang guro sa higad kay may nasugatan kita, may nasumalang kita nga amo sinang pang idaro, nagapungko sa higad. Nagapiyong ang mata. Nanay, na ano ikaw? Nya dali lang baladay, kay gapanumdum ko bala. Diin ko gani, gapuli man. Ano pa daw nakuha? Makuha sang imo atensyon na ano ini siya. Ay, nagpungko ko sa tupad ya kag inistorya. Gisa daw masalaan ka man bala nga manuginto bala. Pero hindi, kung nagabatyaga sa sitwasyon sang isa ka tawo, yes, mahatag kagidtiun sa iya. Kag daw natandog man ako sang uli siling niya, may bag man ko pero hindi ko kabalo kung na ano ni man. Hanggang mo na siya, siling ko pasugtan mo kung abrihan tang imo bag, lantawon tak ba si may ID ka daw or may makita ko da nga ngalan nga, niya mo na bala. Nan. So, matandog ka. Kay nga nabalaan man naton. Nga hindi man siya gali gusto ya, nga kung maglakat siya, labi na kung dalaya ATM. Dalaya iya ATM, i-check niya kung nakasulod ng iya sinipension. Hindi man siya gustong opdan, kay gusto ya siya lang. Kay nga, sa totoo, dira ginaton ma-prove on that stage ang aton kabuhi. Nga makasiling kita nga, balatsagon ta, paminsaron ta, abita, kayata, abita, hubenta, ay gali hindi na masarangan sang lawas ta. That's mind over power, di ba? Sa tuod lang. That's why, mga seniors, kung gusto ninyo mag-enjoy, kinanglan may upod lang. Na? Upod lang kung imo da apo nga gauloangga sa imo or sino nga bata mo da or amiga mo da nga masaligan mo, napaupod ka pabalo lang sa imo pamilya para nga madula man ang ila kabalaka kag kahadlok sa mga posible matabo sa imo sa dalanon. In the email da bisan paano kay ti pasalamat man kita nga ara gali si nanay mo dire nagaupo nagapamati as always diri sa This Is My Life. Kabay Nanay Lukring, maka-relate gid ikaw kag maka-intindi gid ikaw sang gusto ipa-intindi ni Tita We. Kay nga kaluwasan mo, safety mo gid ang gusto sa mga kabataan mo. Kay base hindi ka na ba makabalik, diin ka halal panglakaton lang, amo na ang ginakahadlukan, Ay ho, kag in the email da kun maayugan ni ang pamatyagan ni nanay kay daw kanami sa istoryahon
pangpon nyo man siya para maintindihan niya ang side ninyo. Na ilabi na kon feeling ninyo ara sa husto nga paminsaron ang iya sinibalatyagon kag ang iya paminsaron ara sa husto gid iya, na kay ti kun medyo may pagkauli-uli na gets nyo uli-uli, may medyo uli anon ti hindi gina siya pwede mapabayan, na hindi gina siya pwede mapabayan nga magwa sa inyo balay nga nagaisahanon lang, bisan magwa lang sa may bangga, na magkadto lang sa Tianggi. Kung kitaon ng Tianggi sa inyo, pwede gin ka lantaw-lantawon. Kaya basi mawili siya bala lakat-lakat. Sa panagadzad, uay siya kabalo, ato na siya gali sa highway na. Nami pagid kon i-date niyo na siya, na i-date niyo siya kadto sa gwa op doon kaon kay total subong medyo hawan-hawan kag medyo makahulag-hulag na kita, pero kinahanglan aware man si nanay nga ang aton bala face mask kay ang mga nanay mga tigulang pasuk-suk ka bala face mask kay maaway gid ka mo, di bala? Pero may ara iya nga naanad na sila, may ara gid siya nga kabudlay sa ila, bisan gani sa pagkadto sa simbahan dugay-dugay madiparahan mong face mask nila ari na sa dalom sang ila ilong or kisari na di sa sagang kay hindi sila kuno kaginhawa, may rason gid sila iya. So kinahanglan lang gid naton ad dugang nga pagpasensya, pagpaintyende, paghangop. Intyendihon ginaton ang kinaugali sang aton sini mga elders, sang aton mga senior citizen nga may mga ginabatyag na sa ilalawas kung may ara na bala mga sa na-mention ni Tita Wilma bala, mga palatandaan nga nagaedad na gid siya, ina mga pagkamalipat-lipaton na kinahanglan na dugangan ginaton ang aton paghangop sa ila, dugangan ginaton ang pagpalangga sa ila, na ang pag-atipan ipabatsyag naton sa ila nga bisan mabudlay sa aton bahin, nga bisan nagatrabaho ikaw or kadamo ikaw sang ginaatipan sa imo man kaugalingon nga pamilya, sa imo kabataan, sa imo bana, pero ara ikaw gihapon nagahikahos nga mapabatsyag mo sa iya nga ikaw ang nagaatipan, na kag i-try mo gid nga ihatag ang mga bagay nga makapahalipay sa ila. Kay makapahalipay sa aton sini mga elders dira, gagmay nga mga bagay, especially kung anong hilig nila sang huben pa sila, kung may mga pagkakikay-kikay o mga mahilig sa mga magagmay nga bagay, abi ninyo i-recall ina kag taga-isip kay ma-appreciate gid niya. Kung mahilig siya sa bulak para sang ako, sang amon, tagaan na siya lain-lain nga colors ang tapulanga sang isa man ka senior nga di ba laman ng perla, ay abaw gina-appreciate ya nalipay gina siya. Di kon makita ko na sa gwa mo na nga nagakadlawan, kisa magwa ko na kuan kung isa ibutang ko di sa puno sang iya dalunggan, aba malipay kid na kanami ilang batyagon. Kag tandaan gid naton mga kabataan, kung ara pa sa inyo poder ang inyo sini mga elder, nanay man o kung tatay man, dumdumon ginaton. Maswerte ang mga kabataan nga nagapalangga, nagaatipan, kag nagasakripisyo para sa ila katigulangan. Grasyahan gid kamo sa mahal nga Dios tubtubuhi. Kag problema, hindi gid man madula nga ma-experience naton adlaw-adlaw, pero wala sang mabugat nga problema nga ihatag sa aton ng mahal nga Dios tungod ara siya nga magagabay, magahatag sa aton dugang nga kusog, dugang nga resistensya, kag dugang nga kaaluman para sa aton mga elders, kag dugang pagkid nga maayo nga lawas. Kay nga ako maayo atong lawas, may kusog ta sa pagatipan sa ila kag pagpalangga sa ila, right? Oo, diin ka naman karma kadto, pero akon lang nabatyagan ko ina para sa aton mga elderly, sa aton mga katigulangan. Kay nga kita nga mga ginikanan subong, diin kita bala magapadulong sa sina man nga estado sang kabuhi. Ang aton mga kabataan subong nga ginatipan, padulong man sa amo nga estado sang kabuhi. Amo nang siling nga kun ano ang imo ginahimo, amo man inang himuon sa imo sa ulihi. Gani sa inyo mga anak nga wala sang pagpalangga sa inyo ginikanan, kag daw ginasika-sika ninyong inyo kaugalingon nga tatay o kunanay kung kisagi na yaw-yaw pa ninyo, may Dios ang kalibutan nga nagatanaw kag nagatamod sa inyo kag nagapamati. Mangin ginikanan man kamo sa ulihi.
kag hindi imposible nga mabatsyagan mo man ang mabatsyagan nila nga kasakit sa imo ginahimo. Tandaan naton ina. God bless us all. Salamat gid Inday Imelda kabay pa sa mga kabataan dira no. Dumdumon ginaton. Palanggaon naton ang aton ginikanan. Ano man sila sa panulok sang iban, ano man sila sa panulok nimo kon kaisa. Ginikanan naton. Ano gani? Unod kag dugo nila dira kita sa ila naghalin. Dapat naton balikan ang ila nga kaayo kag pag-atipan sa iton. Bisan hindi na ako magkomento pa dugang. Basta palanggaon ginato ng aton kinikanan. Ay, Inday Imelda, salamat. Ginanay Lukring, palangga kaya. Paamo ka na, ha? Palangga kaya. Basta lisensya lang, ha? Okay na. Sa iba naton din ang mga kauturan kung makatugda man kamo sa sitwasyon. Sang aton sa nila Sender nga nagaproblema sa ila iloy, nga nagalakat ka wala nagalisensya, kinahanglan kamo man. Kung may ara kamo dira may tugda, ara lang aton text hotline. Padala ninyo 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa aton naman naka-live dira via Facebook page ng Action Radio. Ari lang aton sa ni chat room. Don't worry, si Tita Wilma magabalik sa aton horoscope pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. More CV, malunggay plus vitamin C, ang sodium ascorbate nga vitamin. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagaris. Titinina Morgan. Wow. Titina Morgan. Good afternoon, Tita Wilma, watching here in Hong Kong. Yes, salamat gid sa imo, Titina Morgan. Thank you, Gid. No, kay Rene Paguntalan, salamat man. Good afternoon, Tita Wilma, patamyaw lang sa family Paguntalan, Sangkanduni. Thank you, Gid. Rene Paguntalan, salamat, Gid. Tita We, good afternoon. Ari naman kami now sa Myceline Home, sa Palasiningid kami gihapon. Naithel May Guico, salamat mayong hapon kay Lydia, kay Bibing Jennifer, Mercedes Lambert, kay Maricel Salas Alegre. Kay nice looking you balatawe. Bobo. Sa mo lang nagurong nga kulor daw ulo ang ayan. Tamo salamat. Ay, buyag lang gin, ha? Ma'am Virgie, salamat gin, ha? God bless you and your family, Tita We. Sa inyo man tanan, Ma'am Virgie, na? Thanks for the prayer and the love. Marilu Varon, salamat gin, mayong hapon. Sandra Villarmino Bansuelo, Tita Wilma, good afternoon. Salamat gid sa imo sining komplemento na buyag lang gid ay na salamat gid kay thank you gid kay Lord. Abi mo tawi adlaw-adlaw gid ko gapamati. Yes, Ma'am Marilu Veron, I know galing ka sa abala, hindi tagid malikawan na ngaton man oras. Na due time man ninyo mga palanggaraton nga mga tagpalamati nga pag-inchendi, ha. Importante sara kamo ara si Tita We nga nagainup dinay kita kag malingaw kita. Mayong hapon, Tita Wilma, mapatamyaw ang akon 3 lovely lolas abaw nga nagapanahi subong si Lola Mirna, Lola Linda, kag Lola Idna. Diri sa silay. God bless you and your family, Tita We. Yes, Inday Ruby, salamat gid. Karon bala mga lola. Dollars, Boperti. Dollars Map Dulendo, good day watching from Macau. Kamusta sa lahat na Dulendo family? Yes, from Macau, good afternoon. Ano na da sa inyo? Yes, so. Mayong hapon, watchman ko di sang gapamati sa La Carlota. Watchman ko di sa kag nagapamati sa La Carlota te Wilma. Endeavor Hinya Ortizo, madamo gid nga salamat. Mike Jan sa Molde Seva, Tita We, good afternoon. Ga-monitor gid ko diri subong sa Moises Padilla. Ma'am Wilma, please greet Gadiel Don Isilier on her birthday today. Thank and God bless you. Yes, God bless you and more power to ARB. Ma'am, thanks for the prayers, for the kisses and the flowers you sent. J.R. Palmakinan.
Titawi ari lang kami diga monitor sa Barangay Hall sa Sumag. Okay, karon na. J.R. Gregorio Sabino watching from Barangay San Jose, Ibahay, Aklan. Hala, taga mga Ibahay, Aklan, dira mayong hapon. Salamat, Gid, na? Good afternoon, Tita Wilma Juvie Monares. Okay. Kay Erlinda Perez, kag Carmela Lakbani sa Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Good afternoon. Daw nanay ko ba? May reaction. Karon bala. Karon kay pangwanon tagi ng inyong mga reaction dara. Rogelio Claridad, good afternoon. Ga-monitor lang kami din sa sitio Managaksak, Barangay Santa Cruz, Murcia. Patamyaw ko lang si Tata Rogelio Claridad, senior nga pamatigid. Okay? Dali lang gid. No, enough lang nanay, balikan ko lang karon inyo mga greetings, aha. And the winner for digital storytelling best social media video. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, ang anchorman of Action Hotline program.
I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitinggalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siya binaluhan ay tiro sa mga katapos Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon anay si Tita Wilma. Gusto ko gini matandog ang amon na ang aton diri nga mapila ka mga palangga nga mga tagpalamati. Ang ila diri ba lang nga mga ang ila ba lang mga reaction, ha? Ari kay Ma'am Elizabeth. Ang ambal ni Ma'am Elizabeth siling ni Ma'am Elizabeth Gamala ay, Ma'am Wilma, history repeats itself. Sa gagmay mga anak, ang nanay gaugtas. Subong, mga anak naman gaugtas sa nanay. Ma'am, lisensya lang sa mga anak niya. Para mabalaan kundiin siya. Basta palangga ka sang mga anak mo, pangitaon kagid. God bless to the family of the letter sender. Nanay Lukring, nabatian mo na, Yazinda Imelda sa Barangay Villamonte, madamo gid nga salamat. Diba? Pamatian mo gid na. Gapamati kami di sa inyo permi kapina kon zodiac sign na sa kon horoscope na. Tamyo ko lang akon mama nga gaharay-haray samtang gapamati sa Action Radio. Mama Ruena maribuho kagang akon bana nga naga-obra gid subong. Okay, sininyo maribuhok. Madamo gid nga salamat. God bless you. Baw mapinalanggaon nga bana ang asawa gali. Dira sa sitio Managaksak, Barangay Santa Cruz, Murcia, kay Tatay Rogelio Claridad Senior, 'di ba? Okay, mayong hapon lang dira sa imo nagapamati gid siya. Siling naman ni Miss Jane Hildori Candido. Hi Tita Wilma, daw nanay ko ba? Si Nanay Pert, Nanay Pert tuod na. Ti kay na stroke siya, ti kundi nagpahimuyong na siya ay kaluoy man, no? But anyway no Nanay Pert, at least naka-enjoy ikaw, 'di ba Nanay Pert? Oo, gid dira sa Barangay Sumag, sa may Barangay Hall, mayong hapon lang dira. Greet lang na ko ng mga nanay nga nagahulat sang ilang mga kabataan sa Barangay Gym, sa Barangay Sumag, kag ang barangay staff sang Sumag ang bilong nga mga pumuluyo. Ba, salamat gid Tita We. Keep safe always. JR Palma Kiman. Salamat gid sa imo. Okay, pasiplatan ko kadali ang aton sini text hotline. Okay, ari ay dali gid lang bala. Tamayong hapon, greet ko lang akon ba na si Tuto dako hapon namang amanghod pa lang ko gid si daday kagang iya mga bata mayong hapon man. Palata kag Romano family, Templatorio family, halin kay man ng Roses ang Canmorosta mayo gid 4784. Salamat gid. Okay, siling naman ni 3491, masuwerte sila tawi kaya pa iya mama ako ya tawi permi ko gahibi tungod 62 pa lang akon iloy na dula na kag ang edad niya 45. Ato na siya. Okay la, amo to ko na ila last nga pag kita ay na ginkuha na siya sa iyang nakuno magulang gindala sa Tarlac tapos tawi nadulang iya iloy tungod na stroke. Wala gid daw siya nakabalo kag wala gid siya kakadto sa iya iloy kasubo man na hindi don't worry na 3491. Happy na si nanay mo nga makita niya nga ara ikaw magpapangamuyuan mo lang siya. Pangamuyo mo ang iya sinikalag nga magpahuway sang dalayon. Ara na siya, she's in good hands with our Creator. At 2150 abaw, transistor radio lang siya. Sir Melili Oligo, mayong hapon lang dira sa imo. Okay. Gusto ko pa man pero relax lang kay horoscope na si Tita Wilma. Sa aton horoscope para karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 24, tuig 2022. Unahon anay neton ang mga Virgo. Ang
Ang mga Virgo, amo ini mga natao gusto 23 tubtob Setyembre 23. Ha? Virgo, abi mo bala, nagakinahanglan ka sang family counseling para nga masulbar mo ang issue sa pagpangabuhi, ilabi na sa pagkaginikanan. Ang imo project, kung may ara kagin man project, makahatag ina sa imo sang katawhay sa imo paminsaron. Kagamat-amat mo man nga maangkon ang mga hando mo sa kabuhi kung mangin mapisan ikaw. Virgo, mga maswerte nga mga numero 23, 39, 48, kag 51. Pink is your lucky color. Libra, yes, Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Mga Libra, ang inyo naman horoscope nagasiling. Amo ini ang natalan nga panahon nga may permahan ikaw nga kasugdanan or agreement, pero usisaon mo ginanay sang maayo. May mabaton ka man nga maayo nga balita sa imo email kung may email ad ikaw. Libra, 15, 21, 29, kag 44 mga maswerte nga numero. Scarlet red is your lucky color. Kadtuan naman na ito ang mga Scorpio. Ang mga Scorpio nito October 24 tugtog Nobyembre 22. Kung nagapati ka sa feng shui na Scorpio, sunod sa imo horoscope, ang imo ginatrabahuan kinanglan ipa-feng shui mo para nga maka-attract ina sang mga tawo nga mga mabinuligon. Kag mabdugang-dugangan man ang imo social connection. Maswerte nga mga numero 27, 39, 41, kag 53. Your lucky color is blue, berry. Kantuan naman natin ang Sagittarius. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, maabot by surprise. By surprise. Maabot ang imo ex-love. Ang imo ex ang una. Kag Sagittarius, sa imo horoscope, halungan mo kung may ATM ikaw. Likawan mo man ang argumento para nga magapabilin ang imo energy. Maswerte nga mga numero 15, 23, 41, kag 47. Almond brown is your lucky color. Yes, Capricorn. Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Importante, kung may negosyo ikaw, importante sa karon practicality. No? Kinaglan mangin practical ikaw. Kag hindi tanan nga ara sa imo ginaplano or sa imo work plan, magasanto man sa kamaturan or sa realidad subong. Maswerte mo man nga mga numero 52, 18, 11, kag 25. Pink is your lucky color. Yes, Aquarius, yung mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, ay halong-halong Aquarius tungod sunod sa imo horoscope, may posibilidad nga mabiktima ikaw sa pagpatalang or panginto na kinanglan mangin mainusisaon gid ikaw kag kilalahon mo gid kung sinong imo kahambal. Maswerte mo nga numero 19, 22, 52, kag 39. Yellow is your lucky color. Una pa lang nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag si horoscope. Balik pa si Tito We pagkatapos ni. Kun ang igo sala, nagakurit, hindi makahulag, wasak. Okay, kalitan ko ni anay sa mga wala ko pa dira matamyaw mga naka-online dira. Mayong hapan, may hapan. I'm sorry. Rene Paguntalan, salamat gen. Okay, kag kay Ruby Elia sa liwat. Ang 3 lovely lolas dira nga nagapanahi. Lola Mirna Lula Linda kag Lola Edna sang silay. Salamat gen kag Siling Hernia Ortiz. Yes, sala Carlota, good afternoon lang dira, no? Kag dira man sa Moises Padilla kay Mike John Samuel Diseva. Yes, salamat gid. Okay, kay JR Gregorio Sabino watching from Barangay Jose, Ibahay sa may Aklan. Okay, Action Wilma, greet ko lang kay Erlinda Perez. Salamat gid dira sa may Purok Taytay sa Barangay Mabini, Valladolid, no? Kay Carmela Lacbanes. Kay Rogelio Claridad, monitor lang kami sa sitio Managaksak sa Barangay Santa Cruz, Murcia.
Okay, salamat gid. Crystal Jane Cesar, good afternoon Tito Wilma. Gabapatigid kami sa inyo permi kapinagid kun yes sa horoscope na. Yes, nabasa ko na siya kaina. Sininyo Maribuho. Okay. Kag Romulo Castellanes, good afternoon. Lawgid tada. Aba, Romulo Castellanes, Wilma, lawgid tada. Ano bot mo sin? Wala gid tada. Mga moy na. Hindi na style ni Tita Wilma. Anyway, good afternoon Tita Wilma. Style, tamiyaw ko lang gali mga upod ko si Buddy, Ronnie, Bayot, kag si Sunday, Katipan, kag sa tiyo ko gali si Tia Yaguro, no? Si Lilet Pabiliar, ang gapanamyaw Gino Pabiliar sa Barangay Concepcion, Talisay City. Salamat gid Tita Wilma and God bless you. Sa inyo man dira tuto, Gino Pabiliar, na? Grace Mission, mayong hapon. Hello, Ma'am Ana Sinoro. Mayong hapon ko, no. Bag-o lang gid ang network. Ay, ambot. Gaog ta si Ma'am. Gaog ta si Ma'am Sinoro sa iya ni Wi-Fi. Malumina, mayong hapon kay Grace Mission. Yes, salamat gid. Ay, ahay, tuod, no. Kung kita magtigulang na gid ano ayhan, pangamuyo lang ta. Yes, Ma'am Ana, go lang. Laban. At Tita We, listening from Singkang, share ko lang amon lunch pork sisig TY Gid. Thank you again, Ma'am Julie, for the love and for the prayer. Roselyn Buenaventura, siling ni Roselyn Buenaventura ho. Siling ni Roselyn Buenaventura, siling niya, Wilma, nakarelate gig ko. Amo man na amon tatay, pero in heaven na siya. Daw wala gatulog, daw ako, hindi na to sila. Daw wala nagakatulog, daw ako'y nagakatapungawan, kay pagliso ko, tanawon ko siya, sa iyakatri, wala na siya. Maayong amon balay libot ko dal 3 o'clock pa lang sa aga, pero okay lang. Yes, edi lang ako salamat gid sa inyo. Dapat sa lagi ko nagyapon ni Nanay Isabel nga duwa. Salamat gid ana. Barky Tribe, mayong hapon. Salamat gid. Kay Teresa Lumukso. Tawe, good afternoon. Okay. Happy birthday kay Ruby de la Luna. Halin kay Pato de la Luna. Ba nang Ruby, happy birthday sa imo, na? Okay, enough na naanay. Thank you, gid. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mayong hapon man, of course, kay Barky Tribe, ay happy birthday kay nang Ruby de la Luna, halin kay Pato nga bana mo de la Luna. Salamat gid. Ay nga mga anak kamo dira, no? Okay, alas 2:58 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, may isa lang ko di nga basahon na dali gid lang. Ginatamyaw niya si Ice Key kag Benji kag Summer kag James, mga apo ko ila lola ang nagatamyaw. Happy birthday advance. Sa Merding Caballero lahoy ang nagatamyaw. Salamat gid Tita Wilma, taga Gigantic Carles Iloilo 1161. Madamo gid nga salamat sa inyo dira. Kay Tito Alex Montesa, good afternoon, kay salamat gid sa imo. Pero dali lang kay may nabilin pa kita nga zodiac sign, amat-amaton ko lang. Ara nakita sa Pisces, sa nagahulat sang ila zodiac sign. Pisces, ang mga Pisces na tao Pebrero 19 to Marso 20, na Bao ara gid sa mood subong ang mga Piscean, pisan sila sa ila sini mga trabaho kag gusto nila himuon karon nga adlaw. Kinahanglan lang gid Pisces maging sensitive ikaw sa balatyagon man sa isig ka pareho mo, ha, para nga mahigtagan man katumanan ang imo sini mga handom. Mas swerte nga mga numero 25, 37, 48 kag 54. Cranberry red is your lucky color. Imponto les tres, Action Radio Philippine Standard Time, atun anay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20. Taurus, mapaslawan ikaw or mapaslawan ka lang kung ipautwas mo or ihayag mo sa iban ang imo or isugid mo sa iban ang imo siniplano, ha? Kag isa pa gid ka concern sa imo Taurus, halungan mo imo physical health suno sa imo horoscope.
ugalion mo ang mag-exercise. 41-22-13 kag Justin 9 ang mga maswating ang numero. Violet is your lucky color. Ang mga Gemini naman, Gemini, Mayo 21, Tubtob, Hunyo 21. Yes, Gemini, hindi husto ang mga importante na tungod, hindi husto, hindi maayo, no? Hindi makapayo para sa imo inang makabig mo nga importante, no, na tungod sa imo sinitrabaho, kinahanglan imo anay usi sounds ang maayo ina, na magabag-ong imo mga schedule kag isa ina sa makahatag sa imo kalipay. 25, 37, 45 kag 22 sa mga maswerte nga numero. Jade green is your lucky color. Katuan naton ang Cancer. Yes, Cancer, Hunyo 22 ug Hulyo 22. Malipayon ikaw sa imo kadalagan karon nga adlaw kag mabatyagan mong fulfillment sa imo kabuhi, Cancer. Ang paglingaw-lingaw makahatag man sa imo sang katawhay sa paminsaron. 12, 25, 49 kag 51. Lilac violet is your lucky color. Kag syempre, Leo. Ang mga Leo naman Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Mga Leo, makabaton ikaw or kamo sang regalo, kag makilala mong imo soulmate. Abaw, mga single sa kag nagamat-amat naman palapit nga magatuha or lamat-amat nga magapalapit. Amat-amat nga magatuha o magatubo ang paghigugma sa imo balansyago. Bago na 13, 22, 29 kag 49 mga maswerte nga numero. Lemon green is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope karon iya nga adlaw, Miyerkules, Agosto 24 tuig 2022. Si Tita Wilma magapaalam sa atong sinipagpangalagad karon nga adlaw, pero nga ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa Romans chapter 12 verse 16. Live in harmony with one another. Do not be proud, but be willing to associate with people of low position. Do not be conceited. I can't say no. Was na naman, salamat gid sa standby sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!